Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Update ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa among website www.digicastnegros.com. Kag sarama kami malantaw sa Kika Channel 11 sa Kabangkalan City, Himamaylan City, kag Banwasang Ilog. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Mga healthcare workers sa Bacolod nga nagkambyo og pensar kag mapabakuna sa Sinovac, mas nagadamo. Negros Occidental, amat-amat na nga magabukas para sa turismo. Sa Sagay City, lolo patay sa gitiro sa atubang sang iya nga apo. Sa Sipalay City, inaway sa basketbolan, nagresulta sa pagpanglabo. Kag sa tripping ni Rumeng, ato niskubrihon kung din ining matahong nga sandbar sa Northern Negros. Initanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, Presidente Rodrigo Duterte ang nagbisita sa Negros Oriental kahapon. Ginpangunahan sa Presidente ang pag-inaugurate sang development project sa Dumaguete Sibulan Airport. Ginupdan sa mga lokal nga opisyales sa Negros Oriental kag sang Dumaguete ang Presidente sa iya nga pag-inaugurate. Sunod man nga gin-inaugurahan sa Presidente ang duha ka panalgan nga Port Operations Building sa Dumaguete Port. Ini nga proyekto sa idalom sang Build program sa national government. Gilayon man nga nagpauli ang Presidente matapos nga nainugurahan ang duha ka mga proyekto. Sa iya nga speech, iya namitlang nga luyag ni Senador Bongo mangin presidente. Dam nagpaginhinyo ni Governor Roel de Gamo ang presidente sa pag-inaugurate sa emergency building sa Negros Oriental Provincial Hospital. Pero si Senador Bongo ang nag-upod man sa presidente sa iya nga pagbisita sa probinsya. Amo na ang nag-inagura sang nasambit nga proyekto. Sa number 9, magulugal umon nga kalangitan nga may dalang alap-talapta nga pag-ulan nga ginapaabot sini nga weekend sa Bacolod City kag sa Negros Occidental. Base sa weather advisory sa Pag-asa, iniatugas ang low pressure area nga yara sa southwest ng Zamboanga City. Ang LPA ginalantaw nga magapadulong sa direksyon sang Sulusi kag southern portion sang Palawan pero manubo ang tsansa nga mangin isa ini ka bagyo. Apektado sang LPA ang Visayas pati na ang Caraga, Northern Mindanao, Zamboanga Peninsula, Bicol Region, Mimaropa kag Calabarzon. Nagapahanumdum ang Pag-asa sa publiko nga mag-ulu-aligmat sa mahimo pagluntad sang flash flood kag landslide sa mga lugar nga may pagbunok sang malawig nga pag-ulan dala sang LPA. Kasarangan tubtub babaskog naman ang huyop sang hangin sa baybayon sang bugos nga Visayas. Sa number 8, sinilamang ginporma sa BFP Bacolod ang Special Rescue Force. Ini ang puwersa sa Bureau of Fire Protection nga magatutok sa mga rescue operations sa anuman nga sahi isang emerhensya. Gin-turnover man sa Bacolod Fire Station ang mga kagamitan nga ginagamit para sa rescue operation kag ini ang nagabalor sa tunga sa milyon ka pesos. Naka-exhibit ini sa karon sa isa ka mall. Suno kaya SFO3 Antonio Escobido, ang Chief Community Relations Section sa BFP Region 6, paday ng ilang kampanya sa komunidad sa fire safety kag agudto malikawan ang halit nga matugas ang sunog. Sa datos sa BFP Region 6, pinakadamo nga na-record nga sahi sang sunog ang electrical in nature. Sunog kay Escobido, ini natungod nga sa adlaw-adlaw nga gawi nagagamit sang kuryente kag ang mga gawi nga wala nagasunod sa fire safety protocol ang nagahatag sang risgo. Ehemplo diri ang pag-overload kag mga octopus connection. Ang aton nga mga wirings are substandard based on nga supposed to be according dapat gid ang aton nga panimala established in terms of ang aton mga electrician gid maka-establish sila proper nga mga aton nga mga engineers, electrical engineers. Hindi lang kita install without the proper aspects ni. So once again, ang aton yung pag-avoid sa kalayo, it's not purely or solely the responsibility of the Bureau of Fire Protection, but rather it's everyone's business. Sa number 7, lalaki nga ginaligar ginabdak sa kagabi, nakapauli na.
Ginreport kagabi sang isa ka misi sa Police Station 1 sa Bacolod ang ginaligar pag-abduct sa iyang mister sa Dalan Zuriaga sa Barangay 13 sa Bacolod. Iya ginaligar suno sa pulis nga upod sang iya mister ang iya sining nga himata kag sila ang nagpagasolina lang sang gilayon lang nga ginpasulod sa salakyan sang ang iya nga bana. Pero suno kay Police Major Ramel Sarona, hepe sa Police Station 1, nakapauli na sa ila nga balay ang mister. Suno kay Sarona, ginpahayag sa mister nga siya ang ginpasakay lang sa salakyan kag may ginpamangkot sa iya. Matapos ini, siya ang ginpapauli man. Wala magapanugid ang lalaki kung angot sa ano ang ginpamangkot sa iya suno sa pulis. Sa number 6, lalaki ginlabo bangod sang away sa basketball. Pilason ang 32 anyos nga si Rodi Santa Ana matapos nga ginlabo sang iya kontra sa hampang nga basketball sang Miyerkules sa Barangay Kabadjangan sa Sipalay City. Suno kay Police Major James Latayon, hepe ng Sipalay PNP, nagsikuhay ang biktima kag ang suspect nga si Ronel Makubay samtang nagahampang sang basketball kag didto na nagsugod nga nag-initay ang duha. Pagwas ni Santa Ana sa basketball court, suno sa pulis, gilayo na lang siya nga ginlabo sang suspect kag siya ang naigo siya butkon kag likod. Nagpalagyo pa ang suspect pero siya ang naaresto sa pursuit operation. Ginpasaka na kahapon ang kaso nga physical injury kag attempted homicide. Batok sa iya. Ginabulong naman sa ospital karon ang biktima. Sa number 5, isa ka lolo patay matapos siya ginaluthang sa tubangan mismo sa iya sining nga apo. Patay ang truck driver nga si Antonio Gallo matapos siyang giluthang sa sulod sang ilang nga balay sa Barangay Rizal sa syudad sang Sagay sang Miyerkules. Sa next investigasyon sa PNP, nagalantaw lang sa TV ang biktima upod sa iya nga apo sa mag-abot ang duha ka mga persona sakay sa motorsiklo kag gilayon nila nga gintiro si Gallo sa ulo. Patay ang biktima sa pagpaniro samtang wala naman masamara ng iya sining nga apo. Gilayon naman nga nagpalagyo ang mga sospek matapos ang pagpaniro. Ginahibalo pa karon sa PNP kung ano ang motibo sa mga sospetsado sa pagpatay kay Gallo. Sa number 4, 32 ka dugang nga COVID isolation facilities ang gin-turnover sa Department of Public Works and Highways sa Bacolod City. Duha ka units nga mga isolation kag quarantine facilities ang gintukod sang DPWH sa Barangay Alihis sa Bacolod sa compound sang City Agriculture Office. Ang kada unit mayara sang 16 ka mga kwarto. Ang kada kwarto may kaugalingon nga katre, banyo, aircon kag hot and cold shower. Suno kay DPWH Region 6 Director Leia Delfinado, ini ang ginihinyo sang syudad kaya DPWH Secretary Mark Villar sa tong Oktubre sa pag-turnover man sa nahauna nga duha ka mga units sang isolation facilities. Tuyo sa syudad nga diri ibutang ang mga COVID patients nga na ospital pero nag-ayo na kag kinahanglan nga ma-isolate sa gihapon. Mga nagabuso nga COVID positive kag ang mga COVID patient nga may sintomas sang COVID-19. Suno kay Mayor Evelio Leonardia, bisan nagnubo na ang kaso sang COVID-19 sa Bacolod, kinahanglanon ini sa gihapon, ilabi na karon nga may gulpi na naman nga pagsaka sa kaso sang COVID-19 sa Metro Manila kag sa Cebu. Ano ni pa yung mga isolation centers ni kay wala nang COVID? No, COVID is still there. Let this be a reminder na ang COVID it's still raging in Manila. Vietnam, provided in with nurse station, ang magabantay sa atin din. If ever, masudan sa mga COVID patient. Dason provided man ini sa quarters para sa mga medical workers na i-assign ka rin. No, may male and female quarters. Sa number 3, COVID-19 testing zarga si Secretary Vince Diso nagatuyo nga padala pagid sang dugang nga mga bakuna sa Western Visayas. Samtang Negros Occidental, nagatuyo nga mabakunahan ang tanan nga healthcare workers antes matapos ang bulan sang Marso. Ma-report si Marty Go. Amat-amat na karon nga nagadamo ang mga healthcare workers sa Bacolod City kag Negros Occidental nga nabakunahan para sa COVID-19.
Nagapasalig ang COVID-19 testing czar kag Deputy Chief Implementer sang National Task Force Against COVID-19 nga si Secretary Vince Dizon nga madamo pagid nga mga bakuna ang ilang nga ipadala sa mga probinsya sa tiun nga mabato na ini sang national government. Inibangod prioridad sa karon sang gobyerno nga mabakunahan ang madamo nga mga pumuluyo. The supply arrives again late March, then we will send again. So you just keep on sending as they arrive. Secretary, yung acceptance, parang mababa pa rin for Sinovac? Actually, we're hearing different. In fact, when we were in Iloilo today, in Panay Island, the acceptance is already very, very high. In fact, they need more. No, so meaning the demand is greater than the supply now. So we're very, very happy about that. Gindugang pa ni Dizon nga bisan anuman nga brand sang bakuna ang magaabot sa pungsod kag sa tiun nga makakuha ini sang approval sang Food and Drug Authority, hilway kag epektibo na ini batok sa severe symptoms sang COVID-19. All vaccines, regardless of brand, 100% protect people from severe disease and death. That is the most important. Then we will see acceptability and the confidence just keep on going up. Ginpahayag naman sang Provincial Consultant for Economic Affairs nga si Anay Congressman Albi Benitez nga bangod sang palaabuton nga duga nga supply sang bakuna, plano sang probinsya nga maubos bakuna ang tanan nga mga healthcare workers sini nga bulan agud nga mahatagan ni gilayon sang bakuna ang iban nga mga vulnerable sectors. So, ang aton nga intended target by end of the month, we have completely vaccinated tanan nga mga health frontliners. And then right after that, nagastorya na gani kami ni Sec Dizon that there might be enough supply to go into the senior citizen and the vulnerable sector. So April, or even late March, we will now start vaccinating ang senior citizen and vulnerable sector. And after that, it's the general public. Samtang, ginpatigayo naman sa Kansilayan National High School sa Banwa sang Murcia ang simulation exercise sa pagpatigayon sang vaccine rollout sa mga lokal nga panguluhan. Ini ginsaksihan sa mga health officers ang tagsa ka mga banwa kag pila ka mga board members. Suno kay Provincial Administrator Ray Frando Diaz, higayon ini nga makit-an sang tagsa ka mga LGU kung may mga kinahanglan pa nga ligwaton sa ilang nga mga procedure. Ginsulit naman ni Murcia Mayor Jerry Rojas ang importansya sang pagpabakuna. Buwas nga adlaw, natala na ang pag-roll out sang bakuna sa 11 ka mga ospital sa Negros Occidental. Martigo para sa Digicast Negros. Sa number 2, mga magapadulong sa Negros Occidental, sumugod sa Lunes, Marso 15, ang dapat magpakita sang negative RT-PCR test result. Wala labot diri kinahanglan man ang S-Pass approval kag ang Stay Safe registration. Suno kay Attorney Ray Frando Diaz, Provincial Administrator, ini ang mangin kaundan sa executive order nga ipagwa ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson angon sa pagpatuman sang Resolution 101 sang National Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Disease. Ang tatlo ka requisitos ang kinahanglanon nga ma-comply sa mga magapadulong sa Negros Occidental gikan sa mga lugar sa gwa sang Western Visayas. Antes pa man magbakal sa ticket o kung magbiyahe, dapat tigayon nga na-comply ang tatlo. Nagakasayuran man, bukas na ang airport sa pribado kag pampubliko nga mga salakyan, bangod wala naman sang quarantine nga ipatuman. Pero magapabili ng team sang probinsya nga magapatigayon sang swabbing sa luyag sa gihapon magpaswab sa ilang nga pag-abot sa airport o kun sa puerto. Ini ang voluntaryo na. Dugang pa ni Diaz, nagakasayuran nga bukas na ang Negros Occidental sa turismo basta na-comply ang tatlo ka requisitos. Ang pagdugang sa flights ginalantaw pa depende sa mga sitwasyon sa katapusan sang bulan. Negros Occidental pwede nakabaton tourists provided that these three requirements are also complied with. So excited man ang mga LGUs, summer is approaching. The businesses are also excited to accept their guests. But again, mula na, we're doing it cautiously, slowly, so that ang aton capacity is still 50% of the maximum. No?
Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw. Sa masobra 12,000 ka mga healthcare workers sa syudad sa Bacolod, may kapina sa 2,000 ang nagpabakuna para sa COVID-19. Samtang may masobra sa 3,000 ka dose sang ASTRAZENECA nga bakuna nag-abot sa syudad sa Bacolod. Yaring report. May duga nga masobra sa 1,500 ka mga healthcare workers sa mga ospital sa Bacolod ang luyag magpabakuna sa Sinovac nga vaccine. Inigin pahayag ni Bacolod Emergency Operations Center Executive Director M. Ang. Matapos nga makita nga wala man sa may gibatsa nga side effects ang ilang mga kaupdanan sa ospital nga nabakunahan na, may mga nagdesisyon nga magpabakuna naman. Even for Sinovac, we were surprised kaya nagsaka ang uptake and subong mas gusto naman nila ang Sinovac. And we have now a pending request for an additional of 1,500 plus doses of Sinovac for for up to 59 years old na to yung vaccines. Subong nga adlaw, may nag-abot sa Bacolod nga may kapinsa 1,500 ka doses ang AstraZeneca vaccines para sa Bacolod. May inisyal na nga 500 ka mga healthcare workers ang bakunahan sa sininga bakuna kag lunsay mga senior citizens. Nagapati si Dr. Chris Orongon, Deputy for Medical Data and Analysis sa Bacolod EOC, nga mas madamo na gid ang luyag magpabakuna bangod sa pag-abot sa sininga brand sa bakuna nga gikan naman sa United Kingdom. And this will boost further our rollout sa mga senior citizen. Plus, this will also boost our vaccine acceptability and confidence, especially nga in-order ni Mayor Bing ang 650,000 doses is AstraZeneca. Dugang pa niya, sa katapusan sang sininga bulan, may mag-aabot pagid nga 1 milyon ka doses ang Sinovac nga bakuna sa Pilipinas gikan sa China. Kag ang Region 6 amangin benepisyaryo pagid sa sininga batch sang bakuna. Nagakahulugan nga mas madamo pagid ang sarang mabakunahan. Ginsiling man ni Sorongon nga sa halos 2,000 tanan ka mga nabakunahan sang Sinovac sa Bacolod, wala sa may nagbatsag sang side effects, kag kung mayara gid man, minor lang. Para naman sa kay Ang, tuyo nila nga maubos bakunahan ang 100% sa mga healthcare workers sa Bacolod sa labing madali nga panahon. Kag sa tripping ni Ruming, nakahibalo ka mo ba lang nga mayara sa karon sa ang popular nga sandbar sa Escalante City? Gikan sa port sang old poblasyon sang Escalante City, pwede makatabok sa sandbar. Pwede makarenta sang kaugalingon yung floating cottage nga exclusive lang para sa inyong pamilya o kung grupo sa sulod sang 8 ka oras. Sa among floating cottage, ang magadala sa inyo sa sininga sandbar kung sa diin pwede makarelax kag makapaliwaliwa. Nabitin ka mo. Bantayan buwas 10 a.m. ang tripping ni Ruming sa Facebook page kag YouTube channel sang Digicast Negros kag sa Keiko channel sa Kabangkalan, Himamaylan kag sa Ilog. Barb, wala ikoy all the while ka balo gali nga may amo na katahom nga sandbar sa Escalante until nakakadto ko to. Grabe, Ming, no? Ako doon nakabati ko dyan tayo. Pero, syempre, laing gid nga ikaw yung natupad kung nakakatok ito. Kaya, Ming, inang affordable man no, prices. For example, Barb, isa ka floating cottage, i-rent mo siya, inyo na for 8 hours, 5,000 pesos. Okay. Sa 5,000 mo na, dapat pwede nga sa una 50, galing tungod kay pandemic, 50% capacity, 25 ka mo katao, makastay da, imaginable na may banyo ka mo nga inyo. Pwede ka mo ka-video, okay, makakaon ka mo da, maka-grill, makapa-music, manaog ka sa sandbar. With 5,000 pesos, imagine ka na mo sa memo for 8 hours exclusive niya para sa inyo. At least safe ka ba pamilya mo, upod mo, wala ka nakihalo-bilo sa ibang tao. Yung inang galing, kinalan mga early booking ka, no? Kahit Barb, for example, isa naman naging kwanto, whole weekend, March, April, puno na. Ay? Wala na bakante, May naman ko, no? Pero weekdays na mga bakante. Weekdays. Sa kadamo, sa nagakadto kay... Kaya kung makatsyempo ka, manggid be, kung working, kaya weekend, manggid mo, Unless mag-absent ka sa obra pa na magbakasyon. Pwede man may vacation leave ka man, di ba? Pwede. Kaaga mo yan itong mga balita sa Negros subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagkakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat eksakto kag balanse ang mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa Lunes, ako naman si Romeo Subaldo. Happy weekend!